Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes. Ikatatlo ng adlaw sa bulan sang Setyembre tuig 2020. Sa mga kaaksyon ta sa sining mga inuras nga nagatimo-timo na. Nagapatigayon na sang 10-7, tigbalanyaga na gidman eh. Dara lang kamo kay kaming bahala sa pagdala sa mga balita nga natipon sa aton sining nga mga action reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang iban pa nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa sining mga inoras? Kabayon ta sa way lang mga kaladtuan, nara lang sa inyo tagsa ka mga puluyan. Kag sa may mga importanteng mga kaladtuan, kag daw hindi gid mapaiway, sige lang. Basta importante, balik lang dayon. No? Kag ang importante pagid sa tanan, may face mask, social distancing, kag facial. No? Amo man lang na mga kaaksyon ang ginatugon ta sa inyo kada program ta para likaw sa sining hindi magwantang virus ni. Kay subong adlaw daw daw magkasiling ka nga nano na ini nga sitwasyon, no? Anyways, sige lang, basta importante yara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan kag kon wala sang kaladtuan dapat magpabilin lang. Upod ang aton sining pamilya sa aton sini sulod sang puluyan. 113 na lang kadlaw na bilin before paman mag Christmas Day kag 120 days before paman mag year 2021. Amo na nga aton sining Christmas countdown September 3. Kamusta nga itong sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurukan nga nagpamati na sa aton sining pag-broadcast sa sining udto. Kalakip man ang aton sining mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man mga kaaksyon sa mga
kabanwahanan kag kasyudaran man dira sa Negros Oriental Blanc nagatutok diri sa aton sining balitaan. And lakip na sa bugos nga Region 6. Baho, ito makatalagam, no? Sige, basta importante. Sundon tagid ang health protocol nga ginapatigayon sa aton sining gobyerno. Way man ta pierdihon. Amo lang na kung kaisa ti kunaanad kita magwa sa aton sining puluyan kada adlaw nga makaro lagaw-lagaw man kung kaisa makapalipas tiyempo ti subong din hindi na pwede. Except kung resguhan mo ko galingon mo ti ang bugos nga pamilya mo manda nakataya man na. Oh, kabudlay nga daan sang kontra subong din mo makita. Ya mo. Ay hugid. Sige Sa kinanda na ko ang inyo sirika-aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salyadahon tang mga balita sa sining adlaw samtang nagatimo-timo ng halos kalabanan sa Kapitolyo Probinsyal nga balita. Igabalita ni Aksyon Marlon Hinovilla, ini may kangtanan sa mga empleyado sa Kapitolyo, ginabisuhan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, pabakuro ng immune system, agod nga malikawan ang COVID-19. Kag may ongoing man nga meeting ang mga alkalde diri sa probinsya upod kay Governor Eugenio Jose Lacson, no? Ginaistoryahan ang tanan nga mga health protocols kag iban pa mga kaaksyon, no? Ibaloon tanag karon dugay-dugay basi matapos-tapos man ang meeting kung anong ginistoryahan sang gobernador kag mga alkalde diri sa probinsya. Kalakip man sa Bacolod City Government Center naman nga balita, ikabalita ni Aksyon Art Tayhupon. Aprobal sang National IETF panibag-o nga requirements sang DepEd angot sa paggamit sang LGU sang dugang nga mga bulutuan bilang quarantine facility. Sabi ko kung para ni sa mga kwanguro, sa mga LSI, no? Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Bangkay sang lalaki nga nasapuan kaina sang aga sa barangay Panukoy, posible gin-atake sa Balatian. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden. 43 ka pulis sa Rion 6 nagpositibo sa COVID-19, 3 sa Nukpo kag 5 sa BCPO. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Alvin Graba sa patrol, ini may kangtanan sa supply sang droga sa Bacolod kag probinsya ginapaagi sa courier service. Grabe man no, bisan paano lang ang drugs siya daw hindi gid matap na. Amo na ning COVID-19 nga galutak man niyang supply sang droga. Kaya makin mo kapon sobra sa tunga sa milyon. Ang recovery sang PDEA kag sang Regional Special Operations Group. Grabe, no? Ay, ho, wala gidyaga inanay, Pero, ay, kabudlay nga sitwasyon ng ato rin. O, sige lang, basta kung anong na mata nila mo nagid na mo. Pero nga to sining mga otoridad ang nagahimo gid sang tikang lamang maupangan ining operasyon sang droga. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Stephen Presquito gikan sa San Carlos City. Pamilya sang nalutangan kag napatay nagpasaka kasoho nga homicide batok sa tagiya sang balay nga nakalutang sa biktima. Samtang sa syudad naman sang Sagay, igabalita ni Aksyon Tamon Forte,
Syudad sang Sagay naka-record sang 83 ka COVID-19 positive. May balita man kita sa kay Aksyon Percival Villamor sa area sang Central Negros sa La Carlota. 20 anyos nga lalaki arestado sa buy-bust operation sang kapulisan sa syudad sang La Carlota. Samtang sa balita naman sa nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, QR codes para sa contact tracing ipahamtang sa mga establishmento kag mga public utility vehicles. Kag sweldo sang mga Pinoy Pinoy nurses black kag medtex sa pinakagamay kuno sa Southeast Asia. Amunang nagwa sa pila ka latest nga report mga kaaksyon. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan mabatian sa dili gid lamang madugay. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili gid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina sa mga kaaksyon ta nga naka-tune na, nagpamati na sa aton sining broadcast via Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Ipadala lang ninyo sining mga mensahe kay hatagan ta na igtalupangod sa dili gid lamang madugay, mahinang kalaban sa Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Kag sa aton sining mga kaaksyon nga naga-monitor na via website, pwede man kamo kabasa-basa dira kag ipadala lang mga mensahe ninyo paagi sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Kag sa mga YouTubers naton nga naga-monitor sa YouTube via Aksyon no Radyo Bacolod, i-check ninyong YouTube, i-type ninyo ang Aksyon Radyo Bacolod mga kaaksyon. Para siguradong sigurado, kuway ka mo monitor sa radio kag sa inyong mga cellphone kag computers dira, pwede ka mo kapamati mga kaaksyon. Basta importante, ang signal okay lang. No? Kay daw problema, kita subong sang signal. Kadamo sang nagaulugtas, no? Kay kabalo ka, kung sugod naman nga daan ang klase sa mga pribadong bulutuan. Ano pa yan kung full swing ng klase sa pampubliko kag pribadong bulutuan. Sa mga pampubliko by October 5 pa, pero more on module ini sila. Unlike sa mga private nga mayara module, mayara man nga online. Ay, puwerte, no? Sige karon dugay-dugay mga kaaksyon na tagan tanay talupangod ang mga mensahe ninyo plus ang mga detalye sa aton sinigin pang headlines matapos ang pinaka mga commercial. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige daligid lang mga kaaksyon na kay mahatag tanay mga greetings sa diho sa mga kaaksyon tang naka-tune na. May lang pagpamati sa kay Valencia Kenneth. Niagata idol, sudan ko balita mo. Busogid ko. Ay, pwerte gid ni si idol, no? Valencia Kenneth. Thank you so much gid Valencia Kenneth. Kag kay Eduardo Labayen Jr. may lang pag-monitor. Parikoy, no? Pakigreet lang kay Juan Carlo, anak ko birthday subong. TY, mayong udto, Aksyon Radio. Ay, pwerte Sige Juan Carlo, happy birthday. Ikapila mo to, subong. Halinas kay Papa mo, Eduardo Labayen. And sa kay classmate Ronnie Castro, ara sa subong sa boarding house siya. Di off mo subong kayo. Kayo Ronnie Castro, no? Di off mo subong sa Corazon Locsin, no? Why sa duty? Sige kaya. Pag steady lang pulso.
Kunara kas dutihan mo ti pagro aligmat gid, no? Kaya hindi ta makita ang mo, ang sitwasyon. Sige kay kayo ron ara lang sila sining balay, no? Kag gadyutin da siya sa no? Corazon Locsin, no? Ayos kay Kagawad Peter Noble, may lang nga pag-monitor kagawad dira sa area sang Barangay Pahanukoy, no? Kay Ulysses Navarro sa parte sang drugs sang mga tanod kag barangay, kabalo sila if sino ang adik sa ilang lugar. Gani man, Ulysses Navarro. Thank you so much, sir. Kay Rosalie, Idol, kamusta? Wasingyo, nice balita. Ay, pwerte, si Rosalie Velio Orente. Thank you so much, Gid. No? Kay Jolie Militado Patrimonio, may lang pag-monitor. Sir, sa September 6 man, Gid, magasugod ang aton nga home quarantine. Yes, September 6 to 19. Kay Melinda ay sporo, kag kay baby ay sporo, sang La Carlota, good PM lang, no? And kagawad Imbong Jo Campo, kay Heaven, good PM lang, kay paring Biboy Akisolaho, monitor down the road, no? Down the road. Richard Nicor, may lang pagpamati sa pamilya Tanio, dra sa Mabini, Pontevedra, kag kondolin sa pamilya ni Lolo Iling, no? Rimar Gicano Haliasgo, may lang pag-monitor dira sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana, patamyaw lang sa pamilya Haliasgo, Gicano, Salvatierra, Robles, Tapayan, Laureano, Pagsugeron, kag Cabalfin family. Kay Bilin Salaw, good PM lang. Kag sa mga upod yan ang mga senior citizen sa Barangay Tangoba, pag halonggid kamudra, no? Kay Rose Guevara, may lang pagpamati kay Jocelyn Libon Dispoho, Emmy Esmeralda Dolido, good PM lang kay Fidel Togle Ortiga. And Bia Jonathan, may lang pagpamati Bia Jonathan, kay Stella Tafalia Laos, may lang pagpamati. Kag Lunila Tarosan, watching live from Gatoslao, San Sebastian. Kay Bambi San Roque ho, Tim Barako, sang Jigs Barako Center. May lang pagpamati, Coach Bambi San Roque. Merly Dolido Magallanes, good PM lang, no? Sige, daligid lang mga kakso ng iban nga mga talamyaon ta, pagkaronan ta ini matapos ang pila ka mga commercials. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Balita. Banat, bulig. Ayos, sige, daligid lang mga kakso na sa sining mga tinion karon dugay-dugay ang mga balita nga mabatian ninyo sunod-sunod nga mga informasyon, no? Pero sa mga kakson ta dira og galion tang pagtumar sang detail
Kadtuan tang balita gikan sa News Center pod kay aksyon na din naboso. Maki-update anay parte sa QR codes para sa contact tracing ipahamtang sa mga establishmento kag mga public utility vehicles. Ano ni siyang QR codes ni? Kag sweldo sa mga Pinoy nurses kag medtechs. Pinakagamay kuno sa Southeast Asia. Aba. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sang mga balita nasyonal gikan sa News Center upod na kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, mayungod to. May introduction Rex kay sa tanalaton nga mga kaaksyon na magapahamtang sang quick response codes ang mga establishmento kaangay sang malls, bangko kag restaurant subong man ang public transportation units agud makabulig ini sa contact tracing nga ilang patigayunon. Sunod kay National Task Force on COVID-19 Testing czar kag Deputy Implementer Vince Dizon, mas madasig ini sang sa manual recording kuno action Rex ang impormasyon sa mga tawo nga makatuga pa sang posible nga transmission sang virus. Dugang pa ni Dizon kung maimplementar na ini pagsulod mo sa mall, kinanglan mo lang nga magamit sang imo cellphone nga may camera kag kuhaan sang picture ang mga QR code nga maga-direct na ina sa imo sa user sa Stay Safe kundiin ibutang mo dira ang detalye para magamit sa contact trace. Magasapol man ang Department of Transportation kung butangan man sang QR codes ang mga POJ kag tricycle kag ti pasiguro naman ni Dizon nga ang mga impormasyon nga ginabutangan sa o kung ginabutang sa application ang ma-access lamang sang gobyerno nga ginadumala sang Department of Health kag Department of Information and Communications Technology. Makita mo sa Action Rex sa aton dira nga Facebook Live amo na siya ang QR code. Amo ni siya, oh. Oo, itaya mo na dirang camera mo Action Rex. Depende ko ano ang QR code ipakita nila. Right tabi. Hindi na sa amo. Hindi na. Hindi pa na amo, sample lang na. Sample lang na. Okay, kung manotice Di mo. paano kung why kaya cellphone? Ati, may option sila nga mano-mano. Kay, di ba, Action Rex, so masulod bali may ka na bala. option nga mano-mano. Mano-mano, kagamo ng QR. Oo. Ano siyang QR? Amo na siyang QR code, i-picturean mo na Action Rex, kag automatic na siya, i-lead niya ka na sa system nga Stay Safe nila. Pag transfer na sa Stay Safe, ibutang mo na mo pangalan, imo address, ang contact number. Kaya para in kaso, Action Rex, nga pagkadto mo sa dirang establishmento, may nagpositive. Oo, madali mag-trace. Correct. Kag di ma-avoid Action Rex ang transmission. Kaya kung manotice mo subong sa mga ginakadtuan, tabla nga mga fast food chains, di ba la, may Luway ko yung kadto, di na dampi. Galag-in ta, di ba? Sa mga mall, galag-in ka da. Gani. Ti ang ballpen, pasa-pasa. Oo, isa pa na to. Oo, ti mo na isa sa ginatanaw nila, nga makatuga man sa transmission within the people, nga mga nagasulod high-tech na gid ko dira. magwa sini kung amo ni True, high-tech na reduction Rex. Ti amo na nga kay para ko no malikawan na pero ti no need to worry man ko no ang mga naga-sign up dira or nagabutang sa impormasyon kay ti DOH lang gid ang maka-access dira. Ti masapos si Action Rex Pero ang QR hindi ni transferable? isa lang naka-QR ibutang Action Rex sa kada mall. Pagsulod mo sa mall, picturean mo na. Kay makadto na sa ila dan nga website nga Stay Safe dira mo i-type ang imong ano na do information sheet na sa Action Rex. Damo na gid yan, no? Dapat may eskwela tani. Kay para Action Rex most probably kung may contact tracing sila. Mapos mag-detect. Oo, pagbutang nila sa system, abi may nagpositive nagkadto August 31 sa amo ni nga mall. Oy, ibutang nila August 31 sinong mga nagkadto da. Sa amo ni oras. Mas hapo sa ila. Ang namin nga mensahe din nabasahan ko lang yaw, why na ng mga QR codes kay kunanong mga resulta da sang QR codes pwede man nagyapon access naton bisan din prong namin nga mensahe dire halin sa kay Ros Guevara ang cute gid ni Ma'am Eden. Ang cute ang height guro. Ang height, ang height dala na da kay ang tsura man. Ang tsura tanan na. Tananan na Pero ti amo na Action Rex grabe man ka advance subong ang Grabe, technology no? kay ti na paminsara naman nila mga amo ni nga mga sistema. Kung
hindi tani paghimuon, mabilin tani sa iban nga mga lugar. Correct. Himuon tanan ni. Oo, yes. Sa mga Action Rex. Kay kag ang iban pag ang problema, mag-contact tracing na wala Action Rex. Ang iban, di syempre magsulat na, hindi mo man maano nga nami, agis ang tanan Gani, mo. hindi mo Hindi mo mamaintindihan. maintindihan. Sa iban tamad, magsulati, abi ang number, to gali lain ang puntas, ang number, lain man ang natawgan sa contact tracing na tingala, to karon ng isa. Gani. Kung nga, ay, dula Dalang mo gani sa kakanto. adjacent talang di nga lugar kundi nagsulod ang kilala ko. Pagkakita ko, ginpaperma sa mo, ginpasulat sa ngalan niya. Tapusan lain nga ngalan, ginsulat niya. Naamo pag in-Action Rex, kiss bala. May ara yang ako yabi si Juan de la Cruz, pero si Pedro yung sulat. Kung wala naman may check ID mo. Di ko may edad-edad na magsulod ra. Naamo na Action Rex man ang Di sinong makuan sina. Ti ko may cellphone ka lang, mabulig Di lang. ko wala ganda. sa cellphone. Di ba sulat, gid eh. Magsulat sa alang-alang na blad. May edad-edad na gid man in short. Oh, galing hindi sa kasulod sa mall. Kaya hindi mo kagwa ang 60 years old below Action Rex mo. Gali. Hindi siya kasulod sa Kung mall. panugutan nila siguro sa palabuton, okay naman ang guidelines nila. Pero ang tao basi yung may- magkasulod na na. Basi may mga ma-develop pag yun sila. Nga mas makapamaayo pag Sige yun sa pa man pagtuon tanan. nila, guro. Correct, Action Rex. Sige na lang ni nga pagtuon, ni nga pagtuon. Oo. Kaya ti wala na ni untat. Pero sa iban pa naton nga balita, Action Rex, pinakanubo o kung pinakagamay sa Southeast Asia ang sweldo nga ginabaton sang mga Pinoy nurses kag mga medtechs. Base sa research nga ginpatigan sang iPrice Group nga among naga-record sa mga sweldo sang mid-level frontliners sa pito ka pungsod sang Association of Southeast Asian Nations, paagi naman sa Economic Research Institute Powered Salary Expert. Sa ila pagpangusisa Action Rex, ang sweldo sang registered nurse diri sa Pilipinas more or less 40,381 pesos kada bulan. Kada bulan. Oo. Kundiin 57% nga mas nubo sa sweldo sa mga nurse sa Vietnam nga ikaduha pa na sa pungsod nga may gamay nga sweldo o ikumparar sa iban pa. Ti ang nurses sa Vietnam Action Rex nagabaton sang 62,200 pesos kada bulan. Kaga nahibaluan ang Singapore ang nagapanguna sa may pinakadako nga ginahatag nga sweldo sa ilang nurses, kundiin nagalambot sa 236,400 pesos kada bulan. Yung nurses na dangin fokusan nila na nga ang mga ultimo nga mga taong trabahante way nila gin fokusan niya. Yes, kay subong Action Rex amo ni di ba may ara sa mga panawagan ng aton nga mga healthcare workers nga nagapangabay sila diri sa Pilipinas nga sakaan ang ilaman nga sweldo. Ti amo ni subong naging issue naman kay ginpagwa sang amo ni nga grupo nga do kalayo gid kay ti from diri sa aton 40,000 ang sa iba niya nagalambot 200,000. Nurse pa lang na. Tag sa mga nurses sa Indonesia kag Thailand nagabaton sila Action Rex sang 79 tubtob 83,000 pesos kada bulan. Samtang nagabato naman sang 29,440 pesos ang sweldo sa mga Pinoy medtech, samtang ang medtech sa Vietnam nagabaton sang 57,000 ka pesos, 82,000 pesos sa Malaysia kag 210 pesos naman sa Singapore. Tiyan mo na mga concern nga ginapalambot nila bangod do kalayo gid Action Rex kag subong we understand man ang pangabay sa aton nga mga healthcare workers bangod nga perte man ang kabudlayan nga ila sini ginapangatubangan. Kay kung bisan sino man kung amo nang imo ya profession di ka man nagaligwada. Yes, correct. Kamo ginay mga tubang sina mo. Correct, Action Alam Rex. man ultimong tao da nga matubang sina sang kinanglanon sang tao da nga para na sa inyo nga linyada ya. Nan, amo na da For siya. example, kung ara ka sa radio, ang concern sang radio, da mo lang atipanon mga obra Kung medical man na. Yes. Kada isa sa ato may expertise mo. Kung nurses ka, front ka sang tanan mo. Hindi lang sa COVID-19, kundi sa ibang pang mga balatian. Ikayong lawas, Oo, Action Rex. nakataya ginada. Oo. Amo ng profession nga ginpili mo. Ti amo man ni sila kabalo naman kita nga mga nagaduso subong sa pagpataas man sa sweldo, amo nang aton nga mga teachers, ang aton nga mga healthcare providers Action Rex. Kita man ni sa radyo maduso man ta.
Sa mga media man. Gani Oo. man. Pero anyway, Section Rex, sa ato naman yung COVID-19 update sa bugos na nga kalibutan, naglambot na sa 26,177,000 ang nagpositibo sa COVID-19. Sa nasambit nga record, 18,442,208 dire ang mga naka-recover, kag 867,347 ang mga nagkalamatay. Sa Pilipinas naman, kahapon, nadugangan sang 2,218 kapanibagong nga kaso, rason nga naglambot na sa karon sa 226,440 ang COVID-19 cases sa Pilipinas nga may 64,207 kaaktibo nga kaso. Kahapon, nadugangan man sang 27 ang nagkalamatay, rason nga karon naglambot na sa 3,623. Sa mga naka-recover kahapon, 609 ang reported recoveries, kag naglambot na sa karon ang total recoveries sa 158,610. Kahapon, Action Rex diri naman sa Negros Occidental, 47 naman ang panibagong nga na-record nga kaso, kundiin sa karon naglambot na sa 1,216 ang nagpositibo. Sa diri sa Bacolod, 29 ang nagdugang nga kaso, rason nga karon naglambot na sa 1,348 ang COVID-19 positive diri sa Bacolod. Sa Western Visayas, 141 ang panibag-o ka kaso nga na-record, rason nga naglambot na sa 4,983 nagahamboy na Action Rex no sa 5,000 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas, pero sa nasambit nga record, 2,373 diring aktibo nga kaso. Kahapon, nagka-record man sang duha ka panibag-o nga napatay angot sa gihapon sa among nga virus, rason yung death toll sa Rion size na naglambot na sa 80. 131 naman ang panibag-o nga mga recoveries, kag sa karon mayara na sang 2,530 ang COVID recoveries diri sa Western Visayas. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Thank you, Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 11:53 na nga tunoras, 11:53 na mga kaaksyon. Sige karon dugay-dugay mga mensahe ninyo sa aton sining Facebook Live. Hatagan ta na igtalo pangod, no? Kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa patrol. May kang tanan sa sining supply sang droga blaho sa Bacolod kag probinsya. Ginapagi sa courier services kahapon sa raid sang RSOG kag sang PDEA daw masobra tunga sa milyon to dra sa area sang barangay Mandalagan to mo. Ay nano na ning sitwasyon eh. May ginapangatubang tanga COVID-19 ng drug siya galutak man. Sino gining pasulod man? Kagiban pang mabalita gikan sa Patrol Web Aksyon Alvin Graba. Bye, kamusta bye? Bay, shabu for sale. Damo. Grabe no, do galutak man yang galutak ang COVID-19, galutak man yang shabu. Saksyon na Rex sunod diri kay PDEA de Crosshead nga si Nicolas Gomez. Kung sang una kabayo ang ga-deliver sang shabu sa Kabayo man? Kabayo amo ni siya ang tawo nga nagadala sang shabu. Nga halin sa Manila kag iban nga lugar nga sakay sa mga salakyan kabayo ang term diri kag nagadala sang mga illegal drugs sa siyudad sa Bacolod kag probinsya. Subong panahon man sang pandemya, Action Rex sunod diri kay Nicolas Gomez, this time ang naga-deliver courier services na ang naga-deliver. Dapat galing kay ambot ko ma-detect na kon sa mga courier services
Pinda pamangkot action na Rex, ti siling ko, sir, may ara man kita K9 units, may K9 dogs kita. And suno siya, actually, kung sa prangkang istorya, ang informasyon nga nabaton karon sa namon, diri sa Pedea Negros, ang supply sa nga illegal nga droga nagikan sa Metro Manila, and considering, suno sa iya, nga considering nga ang supply sa... Di ba sophisticated naman ang aton nga komunikasyon, hindi pa na mamonitor ni man? Isa pa na action na Rex. Halin pa lang sa airport pag alang-alang na ikarga sa barko. Halin pa lang sa airport, sa aeroplano, mabalaan na nila nga daan. May detector na da sila. Action na Rex, pero this time, kabalo ka, ginsakyan nila ang issue sang pandemya. Sunod diri kay Gomez, nga subong ang means of transportation sang mga pag-deliver sang illegal nga droga nga magluwas nga sakay sa mga courier services. Gina-front lang ni Action Rex. Hindi, pero hindi magyapon private nga salakyan ng ilana kay halin sa Manila, kundi man nga halin abe, aeroplano man ang kargahan nila. Kag maagi man nagyapon sa detector da. Tingnan din na mamonitor na. Kay siring niya, damo-damo man kuno mga 20,000 sa information kag communication ni dito sa Manila nga more than 20,000 suno sa iya nga mga courier o kung rather nga mga padala abi nga ginapadala diri sa tagsa ka mga probinsya kag lugar sa sa Luzon kag sa Visayas kag sa Mindanao nga suno sa iya hindi makayanan sang K9 K9 units and sunod pagit sa iya action na Rex. Hindi man lang K9 ng ginasaligan da kundi may mga machine pa na, di ba? Oo, may ara pa detector detector bala nga makita na siya action Rex kung illegal drugs o illegal nga armas iban pa paagi diri sa machine ti wala action na Rex daw x-ray machine no and diri action Rex no sa iya kay ang estilo karon paagi na sa ginasakay na sa roll on and roll off vessel from Manila traveling to Batangas going Katiklan going Iloilo, and at the same time pakadto na diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya kag ini gina-deliver action na Rex diin gina-front lamang nila ang salakyan nga delivery of essential goods kay suno sa iya actually ang pag-deliver sa mga sulat kag iban nga mga courier tubtob nga hindi ni magkladakpan sige managyapon kay nga may mga utok kag tawo na da sa likod sina ngara man lang da sa gobyerno. Okay, actually itong mga nagliligad nga nagkaladakpan action Rex kunti nagninit ang supply and kalit naghingalit nagdamo ang supply sang siyudad sa Bacolod. Bisan sila nagalibog ang ulo action Rex nga sa piyak sini sa inasod-asod nga by bust operation sa mga kapulisan kag PDEA still ara gihapon ang supply sang illegal drugs. That is why ining mga previous nila nga nagkaladakpan kung isip-isipo mo ganing mga latest ni nga mga operations so ay niga nubo sa Shinmil pinakanubo nila action Rex gadalagan bi mga 200 ang kahapon 340,000 no sa barangay Mandalagan. Kaya bi kun why na sang Mayor Cotter da nga nagapasulod sina sa mga airport na kag courier na da do you think magalusot na? May nagkanta ganito sa action Rex mo. Anong kantaya? Libagon? Naglibagon ang kantaya. Dito na nagkantaya nga actually yung supply subong na paagi na sa Roro. Sakay sa Roro abi. Sakay sa Roro, delivery sa mga essential goods. Kung magroro sa Action Alvin, I don't know kung pila ka silo ina. Pero kung isip-isipon mong roro, hindi gid man masyado ka-stricto mo. Muna ang ginpahayag niya Action Rex nga this time sunod sa iya kung delivery of essential goods ang manang problema ta sir kay wala gina-stricto kag gina-lax daw pag-abot sa checkpoint hindi na masyado gina-checkpoint kay nakabutang delivery of essential goods. Amo ni ang nakita nila nga problema, that is why Action Rex dapat ang mag-detector bla kung sa mga airport ka, kung sa mga pantalan ka dapat may ara man na galing kay sino man ang mahimo sinaman? Oo. Damo pa man na. May ara man actually. Sa pantalan pa lang Action Rex, may ara na Coast Guard. Ang Coast Guard hindi man na siling tanan gid nga inspeksyonon sa prangkang istorya? Oo,
hindi man kay may araman gani sila kay na Magsunod, pila na karurong ginsakyan ta di sa Negros, kag Iloilo, kag iban pang mga puerto, Action Alvin, no? Larga man lang, pagsakay sa salakyan mo, way man lang inspection kung ano daw, way man lang, sige lang, sakay lang, basta importante may ticket na, nakabayad ka na. Oh, ticket kag may pakita ka lang Oo, iyang ti dokumento. pag-abot sa destinasyon mo, mansig naman lang kamo panaog. Oo. Di Gin ba? correct na action na Oh, mansig na amo panaog. nang experience ta nga kung by sea travel naman ang drugs mas mahapos sa ila although nga dugay-dugay lang. Unlike sa mga airport niya nga medyo stricto pa sila. Oh, Sa medyo- mga pantalan niya pusapos lang Action Alvin. Okay, 24 hours B and let's say mga Masiling 48 kita, hours Philippine B. Coast Guard ang nag-check. Why sa nag-check? Kay Wala paggawad na. mo pa lang sang ticket to, sa gawaran, ang salakyan mo naka-plaster na to sa kalargahan mo ho. Ti, why na checking ang sulod sang salakyan da? Ti kung may mga karga ka, lusot gidi. Lusot gidi, hilway pa kay nakabutang delivery of Bisan di pa goods. pagbutangan sang why pa ni mga kuwan-kuwan amo man ang sitwasyon subong gyapon, Action Alvin. Action na Rex, that is why Ang sunugan. nagdugang lang subong butangan mo lang karito lang salakyan mo delivery sang essential goods. Why man Lusot na. checking ganina sa mga probinsya like diri sa aton? Why na checking ya? Muna Action Rex kay na ini Action na Rex ing isa sunod sa iya nga isa diri nga natalupang dan kay dito man sa probinsya sang Cebu natabo diri Action Rex nga paagi man sa roll on and roll off vessel o kung ginpaagi sa Kayabi ang delivery nagikan man dito sa Manila pero natukiban nga madamo sang supply sang illegal nga droga gikan sa Metro Manila ginsakay man sang sini mga delivery van Action na Rex nga sakay man paagi sa roll on and roll off vessels kagin paagi o kung ginatawag bala nga ginbutangan lang sa delivery of essential goods. That is why sa karon suno sa iya nga nagaamat-amat na sila diri nga sa pagtukib sinong ang kay may consign man Action Rex kagang iningas isa sa nadakpan nila amo ni ang nagkanta sang libagon kag nagsugid sang matuod kag kung diin nagahalin ang supply sang illegal nga droga. Ari Action Rex ang pahayag ni PDEA Head Nicolas Gomez. Medyo may luwag-luwag na atong kwan ba. Checkpoints, medyo may luwag-luwag na siya. So may nakapalusot din sa tuwa. Although, ang abot ng report sa tuwa, murag via courier service ba. So may nakalusot din sa tuwa, sir. Although, monitor na mo, may personalities man nga nakuha na to. So, karon nga nakagawa namin siya no, sa quarantine, we'll do our best no, na ma-hunt down na mo ni siyang kuhan. Then, personalities na nangandan, yung mga responsible ano, sa pagpadalaan ng kuhan sa atin. Sa observation, and at the same time, initial investigations ang PDEA, di nakalim, sir. Ang aton kuhan gid gikan gid sa Manila, sir. Sa Luzon gid siya, gikan sa Metro Manila ang supply nga naabot sa aton, sir. Ano ni siya, via land trip, sea travel, or air trip na ni siya, sir? Bala na ko sir, via kuhan siya, van ba, wing van. Ano siya ang naabot sa aton information sa ano siya sa Roro, ano siya from Batangas to Katiklan, tapos Dumangas, tapos pakaduli sa aton. May ara gidya courier from Manila nga nagadulong diri sa aton. Ang initial information nato na baton sir, bagan padala siya sa courier service. So unlike dati sir na may tawag gitawag nila nga kabayo sa mga gadala sa aton supply diri sa Negros sa Bacolod. This time sir, ginapadala nila sa ang aton na nabato na information, although verify pa nato ni siya. Pero ang magayon na nabalaan man nato on the ground, may mga feed sa aton mga informants man na matutuod gid man galit na may naabot diri sa aton through ining courier service nato sa ano siya land kag sea. Actually ini subong aton mga courier service ang gamit nila subong itong kuan land travel no. Tapos Roro sila, Roro ining aton Roro ang ginasakyan nila pagadto sa mga isla-isla. So, ang courier services nga ginausar, paagi niya siya sa delivery of essential goods. Correct sir. Amo na so that is why sir no nga may nakalusot gid kay kung aton to remember sir no ang aton subong sa makakarga sa aton mga Roro, ito lang mga essential goods no, pati ini mga including sa mga courier services naton. So na Rex kabahin gid lamang sa nga pahayag ni Nicolas Gomez. Galing kay ang counterpart nila sa piakto nga mga lugar. Rambot kung amo man ni stricto di sa aton dring ginahimo nila bla.
Sa aksyon na Rex, amo na siya ang Kung isa sa mga bagay. gini sa mga concern agency ta, din gini makadtuman galing iti ang gakaladakpan mga ultimong nagasalalo lang na dire pero ang mayor Coter way gid sang nadakpan. Nan, isa pa na, that is why ka pagkalibog pa. Amo lang nagyapon, balik taman gyapon sa mga magagmay nga nagakaladakpan kay kundi sila magdaho dire, way man sang kuanabi mag take care sang ila sining mga goods. Yes. Kinanglang gid nila contact yapon galing ti mga contact ni kay nga gaw man ni magkakwarta amo ni kung kaisas lang matrabisiya madakpan ho. May nagpabalo pagali sa ila ano niya delivery na door delivery service na siya sir, siling niya hindi pick up kuno na. Pick upon mo sa sina nga courier services. Gali. Amo na siya May mga ginakuan pa di sa aton nga daw ang shabu kuno ginatago sa spare nga guma. Ay, may sa ala pagali. Oo. Kay sa bagay, mabudlayan guro ang Tema, kumuya kung may nag-check ya, ang spare sang guma, ipakakas mo paglalang taon. Hindi na naman naguro ma-detect sang detector na kung guma na. Kung may ara, kung sa US Black Rex, kita lang, maglabay lang, kitaon na. May daw x-ray machine bala. May mga Pabalaan ko machine ang tani mga nga unod. makadetect na tani, no? Para matapos na, kag madula ng supply bala sa illegal drugs. Kung naka-plastar man lang tani na kagang mga connect na do kadamo man isla mga asset niya buta kung nga aga kalusot pa ni. Man. Anyway, aksyon na Rex, no? Nagpakigangot man sa aton kagina, wala na madugay si ang spokesperson sang LTO. Si Ma'am Riza Otaide, spokesperson sang Land Transportation Office sa Region 6. Diin confirm niya the reaction Rex nga duha na naman ka-empleyado sa Bacolod City District Office ang nagpositibo. Amo ning serado ang LTO Bacolod. Yes sir, amo ning ginapay balota lang nga wala transaksyon ng LTO Bacolod, waiting for another kwan naman siguro ni kung saan naman pagabuksan ni. Aksyon na Rex, in fact nagapatigayon karon sang Zoom conference ang pila ka mga opisyal sang Land Transportation Office as to sa ano nga assistance ang mabulig man nila diri sa siyudad sa Bacolod, particular sa mga kliyente sa piyak sini nga may natabo na naman nga nagpositibo sa COVID-19. Diin ining duha action Rex sunod diri kay Riza Otaide, mga asymptomatic sila o galing kita found out nga nagpositibo sa COVID-19. That is why nga karon nga adlaw siya still sarado sa gihapon until further notice kung ano ang mangin resulta sa nga ila sining conference kung bala kay kung musunod diri kay Riza Otaide o kung sunod kay Otaide nga may pila na kaadlaw humalin nga ginsarado ang LTO sa Bacolod City District Office sumadto nagsugod September or rather August 24 nga ginasarado ini. Tubtub karon sarado pa pero basi para makakam up man sila sa isa ka desisyon. Basta importante ning mga nag-positive ara na subong gin-quarantine kagin close ang temporaryo ang opisina sang LTO Bacolod. Sir, in fact, ginangin duha action Rex ang sa pinaka-latest ang gindala naman sa isa ka sa quarantine facility. Pila? Duha? Ang duha. Ang isa sa may registration division while ang isa sa licensing division. And that is why suno sa iya kag nagapangabay man si Otaide sa nga ipangamuyuan man ang mga opisyal kag ang empleyado sang Land Transportation Office. Agud dito yang lampuwasan ang ining problema kag krisis nga nagakatabo karon diri sa Bacolod City District Office. Iniya action Rex king confirm niya diri ni Riza Otaide nga ang iniya local transmission gikan sa isa ka driver nga nagagin assign sa Bacolod City District Office and diri na sa tong sa August 19 na ibaluan nga nagpositive ini after nga ang iya sining mga kaupdanan dito sa Cadiz nga nagapositibo.
and naglapta abi diri, that is why liwat gin sarado ang amo nga opisina, and tanan sila liwat gin paidalom sa swab test. And diri na it found out nga kahapon nga adlaw, after nga gin swab test ang masubra 50 ka mga personnel sa Land Transportation Office. Kahapon nga daw nagwa ang resulta duha diri ang nagpositibo, that is why subong sarado pa sa gihapon. Pero base sa pagsulundan sa DOH sa sunod diri kay Otayde nga sa liwat igapaidalom na naman ang mga ini sang swab test. Ari ang confirmation kagapahayag ni Riza Otayde. Nga adlaw, sir, amo na manog start na pa ni ang office sang Bacolod City District subong man sang NOLC, kag ang amon niya sa subong kay naka-quarantine na nga daan sila, tiging saylo na lang sila sa may quarantine facility kasi confirm kay identify sila nga nag-positive sa COVID-19. So ang amon niya nga operation is dira sa nasamitan niya mga office is yun. It is because na wala man nakasulod sila sa office mo kasi naka-lockdown kita. So, amo na siya. Kaga, actually gani, gusto kang amon ng mga officers na after magtapos na naman sa 14 days quarantine ang mga na-identify na na-positive ini. Pinalong sa, sa may swab testing luwas para nga makasigurado. But then again, may ara ang DOH guideline after ako na positive kasubong, and then nagpaidalong ka sa 14 days quarantine, ulit na magpaidalong ikaw sa magpariswab ikaw. No, ano ang matubok, ma'am, sa operation sa LT mo? Diri sa for the sa subong mayara kami na office kung di ka kumang sara-sara kay meeting naman kaga pagkatapos na diskusyonan sa Viber group namon kay daw nga may ara nga nagpositive dira may mga man kita may mga alternate na mga officers para sa aton nga mga nagpositive nga ina. Aksyon narek sa kabahin kita mang sa nga pahayag ni Riza Otayde sa diin may ara pa man nga mga district offices nga bukas para sa ato nga mga kauturan kay suno sa iyang for the safety gid lamang sa mga kliyente, that is why nga mas ginpakamaayo nila nga isarado temporaryo ang Bacolod City District Office until further notice kung saan o liwat nga pagabuksan ang ini nga opisina. Action Rex. Balita nagikan sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Dali gid lang, no? Kay dog hang. Sige, salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:14 ng atong oras. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa iluhanta anay ang Bacolod City Government Center si Aksyon Art Tayhupon. Ini may kang tanan sa approval sang NITF o NIATF panibag-ong requirements so sang dipid angot sa paggamit sang LGU sang dugang nga mga bulutuan bilang quarantine facility. Kagiban pang mga balita, we have Aksyon Art Tayhupon gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Nakabatol kahapon yan daw sulrex ang information si Councilor Renisita Novero, ang chairman sa Quarantine Center Action Team. Dari sunod sa Bacolod sa information gikan mismo sa DepEd na taga-pamuno dari sunod sa Bacolod nga si Ma'am Sales nga mayara karon sa panibagong na instruction from National DepEd daw nga nagapangabay sa tanan niya ng mga LGU nga tikon may plano pagid nga mag-usar sa dugang ng mga bulutuan dapat mayara gid sa nagakaigo nga proseso ang isa diri amo ang pagparayo sa approval dito sa NIATF o National Interagency Task Force nga mong nagahatag naman sa green light sa mga DepEd o sa bahin sa DepEd na madumduman na sa dulag sulat na ang alkalde Dresudad sa Bacolod po sa komitiba ni Councilor Renisita Novero no address ato sa DepEd. In fact, mayara pa gani ato sa lapid nga ordinansa na nagapatuman sa pag
sa plano ng paggamit sa dugang ng mga burutuan. In fact, kung madumduman sa atong mga aksyon, nagligad may ara sa additional mo nga 10 ka mga eskwelahan na gusto gamiton sa Bacolod City in preparation sa dugang ng mga influx nga manugsulod diri nga mga LSI. Galing kiti na timingan ng subong na may mga moratorium sa travel sa mga LSI. So ang matabo diri, sunod kay Councilor Novero, plano niya ng istoryan karon nga daw sa Mayor Bingo na dia, agad na magpadala luwat sa communication dito na i-address sa bahin sa NIATF. Pero nagapati siya nga formalidad na lamang ini, pagod nga ti ang NIATF hindi man na iya magkontra mo kapin pagid nga ang kadamuhon sa may lisay daw gina-expect na damo pagid ang magpauli nga sa dahil kung magtiner sa mga quarantine facility maubos ang available nga mga rooms. No? Subong why problema so kay Novero kay kung may moratorium at least nagbakante ang mga bulutuan dahil why pa sila sa exacted na kadamuhon kag percentage kung bilang available pero damo ang nag-graduate nga mga LSI. Now, bagot man natin ang ibang na mga ROF o kung retaining offices sa Filipinos, hindi OFW, ang mga nagpositive to kundi may 5 pa sila nga nabilin sa quarantine facility pero mga subod rin masunod nga mga managsulod yan ang naman problema kaya madirektan lang ni Puli sila pulian especially ang may mga certification gikan sa national na negative sila sa RT-PCR test ang ginimo na lang sa city nagbulan si Councilor Novero facilitate niya ito mga barangay kapitan na dapat magpreparar na bangod sa tiyon nga mayara sa mga residente nila ng mga ROF na magapauli ang barangay na ang in charge sa pagtatapsili. Yaring parayag ni Councilor Rinosito Novero. Tugod kahapon, ginatawagan na lang ang mga kapitanes ng mga barangay. Pulian nila para mapabalo, para ma-alert ang mga viewers. Damo na nag-graduate sa mga hotels, damo naman napapauli ang mga OFWs or ROF, tatong mga LSIs, damo man nag-graduate. Kung may moratorium kita, damo sa mga bakante pa. Subong. So meaning atong additional nga 10 nga plano naton, why pa to nasugdan trabaho subong? Ginasugura na, ginapaubratan na sa aton city engineers. Although, kinoprocess nato ng tanan-tanan ng mga documentary requirement. May bago naman subong nga requirement ang DepEd. Kinanglan ma-address naman kita request dito sa EATF National. Ang EATF National mo ang ma-address na dito sa Department of Education, mga yung pipapor para sa aton. Then ipadala din nila sa Regional Task Force pabalon kita. We already did that about a month ago na sila tato kami ni Mayor Bing sa IATF nag-instruct na kapatar gani kita to resolution. Anyway, i-follow up na lang natin. So I will talk to the Mayor about that. Amo naman ang bago din ng policy and that is a policy relayed to us from our SDS, Ma'am Gladys Sales, naging relay man siya yan, the Regional Director, Ma'am Gemma Ledesma. Wala sa next parayag ni Councilor Rinosito Novero. As we speak, nagapadayon karon ang Zoom meeting ni City Administrator MI sa pila ka mga city officials regarding ini sa mga bago naman na mga patigayon na mga services nila. Magluwas sa command center, may emergency center, man naging tukod, garang bakunod, kag nagalakip ini initially sila bato na information sa mga online o sa online check-up sa mga doktor sa luyag iya magkonsulta sa mga doktor na nag-duty dira sa bahin sa emergency center sa new government center. Pila ka bilog ng mga OFWs nga ginpagwa na nila sa mga Hotel Action Art as of this broadcast time kag mga nagalabutan? Ang record pa, hindi pa ma-update kay na-interview natin si Councilor Israel sa Landa, ginagawa na pa, gina-consolidate yung pag-record kung bilang nabilin sa Bacolod City, kay kung mag-abot taga na nakipuli, ano may mga result mo? Ano na pag-abot nila sa airport, swab test sila or hindi na? Hindi na napidisable. Halin sa Manila, kung ang papers nila, klaro, kagway pa magtapos, sabi, pwede na sila karekta sa balay nila, pero i-home quarantine sila. Wala
dapat ang ginayo din sa city, cooperation sa mga OFW man. Kasi away na mo, nasang regulation pa ining mandatory or mandatory quarantine, away na nga sa mga hotel. So matabo diri ko may magpauligid man, coordinate na lang pero sa council sa Landa, ginasugat pa sila gyapon sa city, dito sa airport, kag amo na gina-istorya, action next ginapil sa ila, na kung pwede, sundon kag tumanong na ang matabo sa city, apisan na hindi rohit sa nasiling, okay na ni sila, dito na lang nagrektar sila sa ilang pulian, pero mas maayo, give niya safe ang community, kaya itang hindi mo sila halakalagaw, action next Gani man, dapat kung dito na sila puloy, ano laton ginilang tiyempo nga inugwa nila sa balay nila? Makumpleto ng 14 days, hindi mo lang pamilya mo. lang 14 days, why gina-diferensya? Oo, kabudlay na laan kung hinali nga kwan, na magdalagkalagaw lang, why mo ginapabot, kasi sa gidwaan ka to, why ka maka-acquire sang COVID, why nag-travel ka, hindi mo masiguro sa may aeroplano mo. Pag sa mga airport, hindi na. Kapan mo da, bla? Gani man, Di mo mapakta na mo, paghalin mo to sa Manila, negative ka. Igo pag abot na rin sa Bacolod ya, kung mo nagpanghikap-hikap ka, positive na. Pero mas manami na lang na sa mga OFWs nga yarasin nyo tagsa ka mga puluyan, grab nyo man ang oportunidad nga 14 days so sa sulod sa inyo sa nga puluyan. Correct. Dati sa mga si Councilor Salanga, kung muna nag-kuhan siya, nag-isolate siya sa kagalingon niya, nag-coordinate siya sa mga staff niya, nga mo sa mga nag-facilitate man gyapon, nga nag-abulig, nga sugato, na mga FW na Bacolod, mag-abot sa airport action next. Ang LSI, wala pa sa naglabutan? May moratorium, way pa subunggid, instruction. Mayong balita na at least way pagid sa mga abot pa rin sa Bacolod until sa siguro kasi ang ginagulbaan pa national IETF wala kasi magsilong naman sila sa Marina nga rin pa sa Kelipuli Tagigo yung pong taga Bacolod si Councilor Cindy ilang buwan na oras na maduka na din magabot na sila bla? Amo na isa ka Naway problema ka preparar? Isa pa lang sa Rex. So, latong talagang na kung ano yung outcome sa meeting, kaya yung continuation meeting, Isa pagid may gina-check ko dire, anong status ang Department of Public Works and Highways naman, DPWH Bacolod, anong status ang report ko may mga empleyado kunong I don't know kung na swab ini or nano ini nagpalasitive kuno, puno ka empleyado? No, i-check talaga sa taga-DPWH to confirm sila or either si Councilor M posible diya na kung ay na nag-participate sila sa mass testing so next hindi man nag-participate guro sa mass testing ni sila basta gin-federe sang isa man ka sa ligan tadaho? Sige, i-check talaga karon sa taga-DPWH mismo kay tikon ang ilan ng mga engineers ko ginapasigi kuno jote doon kun nga ginapasigi jote na hindi na pwede gani man pero kung ma-expose na dito sa project sinong district engineer to di gani man? Si matlipat ko sa apelyido na basta na kuha na nimo Tagalog maramagambal Tagalog? Hindi sino yun? Hindi sino yun? Sir? Si sino yun? Masisiiwan ko. Sige lang, i-check lang na sa local IETF ta ko nakalabot ni silang information nga gin-federe sa aton Action Art, no? Sige, Action X. Balita kita sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Art. Hipon na sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Art tay hopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Rex Canto kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Ayos, sige daligi lang aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan dra sa Kapitolyo. Kay mahatag tanay isa lang niya. Ka-commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay para sa dugang sining informasyon upod na kay Aksyon Marlon Hinovia.
balita, banat, bulig. Ayos, sige, daligid lang kay Chekta si Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa mga empleyado sa Kapitolyo, ginabisuhan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, pabakuro ng immune system, magod nga malikaw ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, isa lamang na sa panugyan ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer sa mga empleyado sa Kapitolyo Provincial. Parang magkabulig likaw sa sining COVID-19 matapos nga may isa naman ka technical assistant ang nagpositibo sa COVID-19. TA ini siya sa board member nga mamaning ginatunaan kung nga ang kahapon kung umpisa sa buong September 3 temporaryo anay nga gin pasiraan pauntat ang operation offices ang provincial board members. Ang panugyan yang una dapat git pabakuron ang lawas ang immune system ag tumarsang ginatawag nga vitamin C. Subong para kay Ferrer, way piyasang klaro kung ano git ang bulong sa ning virus kung kagaw nga corona. Wining ulihi nga nagpositive nga TA, bali ikaapat man ni Aksyon Rex mo. Empleyado sa Kapitolyo nga sign dara sa may sangko ni ang panaluwigan sa mga offices. Bali tatlo ka mga TAs na kag ang isa to ka maduluman kung nagtaliwan gid gandi nung assignment dara sa sirang area. Ang hambal pa ni Governor Vice Governor Ferrer ang operation sa mga provincial board members offices aga balik ini sa Lunes pero wala kahulugan stop ang transaksyon kay kung importante malang mga papeles mga pilirmahan Aksyon Rex sa magyapon niya abaton ang idalam nga porosyon ang legislative ang talatapan nga ara-ara ang opisina sa sangko niya padaluwigan sekretary nga si Attorney Maki Angel Ascalon. Yan ang panugyan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Siyempre nga may nagpositive dira, focus ta sa iya. Kung may ginabatsyag siya, mulmunta. Kung wala man siya may ginabatsyag, kung asymptomatic man siya, pabakudon ta ang iya nga mita kondisyon. Mo na gani ginambalan ko. Nga kita tanan, wala kita may ginabatsyag, pero positive ka. Anong bulong sinada? Immune system mo, pabakudon mo. Ang anong magpabakod sa immune system? Tuduhan mo inom vitamins. Ano nga vitamin? Vitamin C with zinc. Kay why paman sa subong sang vaccine for that. And then of course, careful kita wear face mask, face shield, and then protocol, avoid anay kag observe ta physical distancing. Amo lang gid na. And then hygiene, panglimpyo sang lawasan tagit, pagpanginaw sang kamot. Kay sa budlay maning ianon ta permi at tubangon ta kutrata hindi ta makita. So amo lang gid na ibato ta sa iyo. Ang panugyan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, subong sinaksyon Rex sa bahin sa Kapitolyo Provincial sa Governor's Office, nagapadayon pa ang online nga meeting ni Governor Bong Lacson sa mga alkalde sa Banua kag syudad. Ang agenda, maginhampalan nila kung paano ang pag-manage or management sa sining returning overseas Filipino nga mga negrense. Daw kahapon daw nag-appeal man to si Mayor Bading Escalante? May kwanto sa may gindihon siya nga open letter. Nang letter na sa kada apot dira nga mga kadisnon nga mga OFWs returning overseas Filipino or returning or locally stranded individuals, particularmente sa bayan sang OFWs, ina nga open letter Aksyon Rex, ihatag kag ipabasa na sila. Pabasa sa ila para maintindihan nila kag arada na butang ang ayo ni Mayor Salvador Bading Escalante kung pwede mapa-quarantine gid sila hindi ya kay home kundi facility quarantine dira sa may St. Andrews Park Place.
Pero why man pilitay Action Rex? Base isa ini isang suggestion man bla ni Mayor Bading sa iban man nga mga syudad. Bali open letter saya, hindi saya siling executive order, ni why man Action Rex pilitay mo. Kung gusto ya sang returning OFWs nga magdiretso puli sa balay, importante ipasiguro wala Action Rex siya nga strict ang home quarantine niya. Ang nakapuli na to Action Rex kahapon ang bal ni Mayor Bading, may 8 ka mga taga-surat sang Cadiz. Sa 8 Action Rex, ang 7 nagpasugod kaya ma-facility quarantine sila. Pero may isa to nagsiling, importante nga magpuli siya, mag-home quarantine siya. Agin pamatud-an niya man Action Rex nga mangin istriktong home quarantine niya. Kaya may ara siya kagulingon nga kwarto, kag may ara man siya kaugalingon nga comfort room o kon CR. So, ito yung problema itong isa, pero ang pito ya, ni Mayor Bading, mas mamayo, kaya nagpabor sila, nagsugot sila sa ayo, based man sa open letter, naging pabasa sa ila. Kung ano gikasugtan sang sinapol ni Governor Bolacson sa mga alkalde, paanta karon na nga malapot ang presidente sang ACE o kon Association of Chief Executives or ang presidente man sang League of Municipalities of the Philippines dari sa Negros Occidental. Kay base kon mapagawa sila sa bala sang isa lang ka standla, isa lang ka panindugan, kag amo nang sunton uniform i-implementar nila sa pugos nga probinsya. Kamusta gali si Atty. Refrando Diaz? Kamusta itong mga pang-swab to sa 4 ka mga lugar sa probinsya, Action Mar? Ang resulta, Action Rex, way pa sa mapagwa kay hindi man Action Rex ang Silay Hospital ang ipadalaan to. Damo sila sang mga laboratory center ang ipadalaan. Ang isa dara ang Red Cross, no? Pati sa Cebu nga Action Rex may ipadala to. Damo hindi tatapan sang Silay Hospital mo. No? So ang ginapaabot nga una nga makapagwa ang molecular lab diri sa may Silay City, ining Philippine Red Cross diri sa may syudad sang Bacolod. Pero do may mga initial nga ginpangbuyan nga mga information si Atty. Refrando Diaz nga 290 ang initial pa lang. 290 at 268 blag ang mga tawo tumo nga nag-join sa timeout weekend nga positive sa COVID-19. Pila ganitong kabilugan nga probinsya to? 4,000 pila to? 5,000? Bilog nga probinsya, Action Rex. Bilog bla to nga, kwambla, to nga 4 lang ka mga lugar to? Excluding Bacolod, nubo tong turnout mo. Mga 2,000 to. Amo ning initial nga report ang nabaton nga may positive kuno nga COVID-19. I don't know kung anong pagtatar sinisang probinsya? Ipa-release na karon ng Rex nga record sa halin sa Provincial Health Office. Isigurado nga maagag-agi na sa ilan sa dingang taratapan. Sinong Provincial Health Officer na gani? Si Dr. Ernel Tumimbang. I-check ka na sa iskaron. Kasi si Atty. Refrando Diaz, ma-check mo da. Parte sining status blan kung pilang total to, kag may mga resulta na kung naguluwa na. Sige, ipa-check na si Action Rex karon sa Action Reports afternoon edition. Action na maron si Rufoy una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Standby anay sa report ni Action na Brian Morden, Action Eric Magbanwa, kag ang aton sining mga out-of-town reporters. At aganta na igtalupangod, karon dugay-dugaya. Diri kita na yung may tisik. Agapas yung banwa, mapugaw nga hangin.
ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga. Ayos, sige, makuantanay, manamyaw kita sa kay Rinan Aloro Reco sang kabungbungan lakas Tiliana, no? Barangay Sagang. And Josefina Alasio, may lang nga pag-monitor dra sa Victorias, bagay gid kamo. Reaksyon ni Rick Ayosa. Thank you so much, gid Josefina Alasio. Kay Erwin Mercano, may lang nga pag-pamati na is viewing sa Cebu City. Okay. Nelda Siguanse, may lang nga pag-monitor sa Talunan. And Gian Resicio, kay Lisa Joy Ilon Amoroso. May lang nga pagpamati Liza Joy. And kay Warlito Nisha, may lang nga pagpamati Mr. Milili Oligo dra sa area sang Barangay Tangob, no? Kay Rene Colliantes, good PM lang sa Pontevedra. Toto Dako Mika, very well said, sir. Thank you so much, Gituto Dako Mika. Philip Lorentesa, Minuyan Morsiao, tamyaw lang sa kay Mr. Rodi Agsam Cathedral, no? Dra sa Barangay Mansilingan. May lang nga pag-monitor dra sa Rodea. Inday Blasa, may lang nga pag-pamati kay Jose Alan Brasa. Good PM lang, no? And Rodrigo Caniedo, may lang nga pagpamati Sir Rodrigo Caniedo kay Eric Rojo Asiado dra sa Quezon City, Manila. Ayos, salamat gid Eric.
Karon lang dugay-dugay, no? Ramona Acero, may lang nga pamati Ramona. Greet ko lang pa kay isa ko kay Nathan kag Jocelyn Peregrino sang Barangay Gimbalaon, Silay City. Thank you so much Ramona Acero. Kay Roth Kosawa from Tokyo, Japan. Good PM lang, no? Kag kay JR Mainit Trihon, Ariel Kabatak dira sa La Carlota, kag sa kay Nilida Kabatak, from Ariel Kabatak, no? Glorimar Mistola, may lang nga pamati dira sa taga-Antula nga Isabela, labi na sa ako nanay kay Eva kag kay tatay Johnny, watching from Cebu City. Halin sa kay Glorimar Mistola. Kay Cory Vidaha, good PM man. Kay Casa Raimundo, may lang nga pamati. Casa Raymond. Gapamati din sa subong duty ni man. Liza Montecastro, may lang nga pamati kay board member Agustin Ernesto Tinto Bascon. Happy birthday. Okay, birthday ni board member. Ayos Teres Empronyong, may lang nga pamati. Helen West na, good noon. Kay Lance Camel Glense, may lang nga pamati sa Villa Estefania. Okay, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang nga pamati dira sa Celine Homes, Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Rose Guevara, kay Ningning Villalos, may lang nga pamati kag may lang nga pagpaniaga sa ilan ni Michelle Anjon. Correct Mads, Jima, kay Mama Pen, kag condolence lang sa pamilya Villaluz. RIP Papa Boy. Okay. Kay Mark Anthony Binetes, may lang nga pamati Mark, no? And sa ininsik man, hindi ko man iminsindihan. Good PM pag-greet man, happy birthday to my son Paul Albert Borgonia. May lang nga sa ulog sang iya sininga kadlawan, Paul Albert Borgonia. Kay Madam Elizabeth Malaka, watching live from Facebook. Elizabeth Malaka Gamala. Lunila Tarosan, okay na paniguro. Dani Pormes Salamonte, may lang nga pamati, no? Dani Pormes Salomante. Kay Eb Smart Tadio Salcido sa Tansa Cavite, kay Jima Makilan, good PM lang. Kay Wilhelm Pabon Cordero, may lang nga pamati. Kay Jolie Militado Patrimonio, no? Bao salamat gid sir, halong man sa imo. Jolie Militado Patrimonio. Kay Imi Esmeralda Dolido, and sa apo niya nga si Xavier Gale Cordoba, third birthday niya from Barangay Paluma, Valladolid. Okay, sige. Thank you gid Madam Imi Esmeralda Dolido. Okay, sige. Karon naman ang iban mahinang kalaban. Daligi lang ha, daligi lang mga ka-action. Standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon
Action Radio. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita dre sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:50 na nga aton oras 12:50 na mga kaaksyon. Sige sa way pa magka-timo-timo pag amat-amat na, no? Kadtuan tanay balita gikan sa kaaksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa 43 ka mga pulis sa Regional Office 6 nagpositibo sa COVID-19.
3 sa Nukong kag 5 sa BCPO. Yari ang kaudan sa report ni Action na Brian Morden. Action Brian. Action Rex, as of kahapon, naggasang 3 ang nagpositibo nga mga miyembro sang Philippine National Police diri sa Region 6 kag 43 na sa Sinima Tinion. Ilakip ko na lang diri Action Rex. Amo ning silang sa Cebu? Hindi Action Rex diri lang sa aton. Oo. Okay. Na-assign ni ding iban sa mga hotels Action Rex. Ang iban INIOP man gani sa mga opisina lang. 3 diring INIOP diri o galing kay diri kay Lieutenant Colonel Joe M. Malong. May mga kliyente sila mo nga ginaatubang blang nga nagasulod man dira. So base dito nila nakuha ini Action Rex. So 43 ang nagligad to nga Agosto Agosto 31 at 40. So duwa lang kaadlaw ang nakaligad, may 3 nga nagdugang. Sa 43 Action Rex, 26 diri ang active pa sa Sinima Tinion, meaning padayon ang ila sining pag-relax abi. 16 diri ang naka-recover na, kaga masubo diri kay may isa sining patay Action Rex. Uy. Isa diri nga patay na, naga-eskwela ni siya. Posible nga dito yan nakuha siya sining schooling dira sa Region 6 Action Rex. Kag ini siya may naga-sister na daan nga balatian nga diabetes balaw. So amo ning sa Manila? Naga-eskwela ni siya Action Rex. Though okay. Ito siya ga-eskwela sa Manila. Pero galing sa Region 6 gid siya gin account nila ini. Correct. No, I think do Master Surgeon ano tong rangko ya sini? Dira Action Rex kay ang andom tani sini nga magsaka pagit ang pan mo ang Goya. So dito yun posible na kuha. Sige may 6 sa galing balatian. Batigin na disgrasya gining isa Action Rex, no? So diri sa Negros Occidental may 3 diri. Ang 3 isa diri ang kwan na subong padayon pang ara sa facility. Diring 2 diri naka-recover na naman. Sa Bacolod may ara sang 5, ang 2 diri active pa, ang 3 naka-recover naman Action Rex. Ang damo diri sa regional headquarters gid kay may 6, kag ang Iloilo City may 5 man diri sa Sinima Tinion, kag Lunsay active in Action Rex ang 5 gid sa Iloilo. So suro kay Malong diri ang ini sila tarantanan, hindi gid man manigar nga may ara sa nagpositive kay pinagatrabaho Action Rex sila. So posible nga ang iban diri exposed katama gid sa mga OFW, ang iban sa mga LSI, ang iban ara sa dalanon. So base dira gid man nila nakuha. Apisar nga ang mga vitamins nila, ang ila sining exercise na kag iban pang hinganiban sa lawas nila kompleto man o galing ti amo ginaang natabo. Yari si Malong sa confirmation at next. 43 cases, 26 of which is active. I mean, yes, 26 of which is active. We have 16 recoveries and 1 death, 1 case of death. So all in all, we have 43 here in the regional, Police Regional Office 6, no? Kung, let me be clear on this, however, na 26 na diri ang active. Ining active cases naton, amo ni siyang ara subong sa RHQ, we have 6. We have 2 in RPHAW, we have 1 in Capiz, we have 5 in Iloilo City, we have 1 in Negros Occidental, and 3 NUP. So amo na siya ang 23 naton ka active cases. Actually, sa parang confirmation ni Malong, ang ginmono niya ito una, mga active, o mga active to Action Rex, that's why na-mention niya, Negros 1. Pero 3 ginadiri, ang 2 naka-recover na. May panugyan siya diri nga sa mga kapulisan gihapon, maghalong lang sa tanan nga Tinion, bangod sining nasambit yang pandemya. Pahaponan ko sa next sa gabi, ang mga mandate nga ginapagwa na sining adlaw sa mga PNP chief sa pungsod Pilipinas sa tanan nga mga kapulisan. May 9-point agenda siya diri nga ginatutukan sa gihapon nga muna ang paghimuon agod nga mas alerto kag ara gyapon sa maayo nga patikang ang kapulisan Action Rex padulong sa komunidad.
Inang balita, gikan sa Nukpo. Action Brian mo din nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon no Radio, Philippine Standard Time, las 12:56 ang aton oras, 12:56 na mga kaaksyon. Matapos ang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office, sunod ta gilayon ang balita gikan sa kay Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa bangkay sang lalaki bilang sa puan patay kay nasa ngaga dala sa area sang Barangay Panukoy, posible ginatake sang balatian. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Rex Peregrino Cantong. Nagpilit na kurong imong computer. Dabalaan mo gid mo. Pot ko daan ang drive mo Ro pilit-pilit siya. Nami gid man kon pilit Oo, akay ko tunlon mo balabag sa tilao. Siling ko ini ko gada pilit yun ang sentensya sinimong. Hindi ko grabe ang drive mo dahil. Balaan mo pa ba? Drive para maganda. Hindi magitso. Waiga pangsuning. Tamaan guro ka loading. I-open mo morning. Ayo, ang kalibutan. Daw gagalom, no? Gagalom kag daw nagapulo para go Action Rex, no? Galay ka? Oo, kag daw nagatipon-tipon ang galom. Pati maan nga ba si magulan do gito kay. Dala ka mo tayo kakaputi sa pagwasi nga puloyan para di mabasahin yung galawas. Importante ang dila mapreserbar nga hindi. Ayo di purma. Importante ang dila. Yes, ang dila nga hindi mabasa sa Rex, ha? Mayong pagpamati lang da kay Kapitan Chado sa Barangay Robles kag kay Kagawad Jofred. Yes. Ayo di purma. Grabe nga yes mo. Yes. Ayo, may nga hapon na kay Kapchad, kay Kagawad Jofred, kay Mr. Manuel ko, sa Silay City. Mayong hapon na kay Mr. Mrs. Manuel ko, sa Silay City, Action Rex, no? Ito, grabe sa mong galo. Ang galo, marigalin sa bukid, sa bukid na galing? Oo, hindi sa baybay, no? Kung baybay, tinaban-labang na bagat, Pero kung bukid, di pa man guro na. Kung bukid, amihan ni Action Rex, no? Amo na? Oh, yes. Amo na ito nga pagtuon. PDMP ka man ba? Ayo di purma. Pagtuon Action Rex, no? Sa kita nangin scientific ko, sa mga tiko-tiko. Si Gani Republika ka man ba? Madulaan si Gani Republika sa pangabuyan mga morning ang sistema, no? May lang pagpamati na kay paring Gani, monitor ni Samo. Kapag ka monitor ba si Vice Go ba? Masilisa nga gabi Gani pa huway ka na lang kasi Action Eric talaga Ayo di purma. Mo ka. Posisyon ka dumayong yung forecast, no? Amo nang budlay daw magsiling si Vice Go bla. Jeffrey Ferreling nga. Gani. Si Action Eric, lagyan mo dyan ng pwesto, ha? Pwesto, hindi ka na mali ka nagagani, no? Ayo di purma. Si Action Eric na mabulo sa imo pagka-presidente, no? Kaya mayo ang naripahan naman sila. Iyohom nyo na, Blanay, ninyo sila nga mga kaguol dira ho, parte sa COVID-19, hindi kayo magsali lang kamo da ka mukyo-mukyo. Pag yum-yuhom ang kamo pag may time, Yum-yuhom kamo, mag-yuhom kamo, tabuon nyo lang kamo lang sabi nagalabas itong padyo kay basta masalaga mga buang, no? Laban. Yuhom ka na, pero ay kaglimo yung topata kasi masalaan ngayon, ano ni Seman to? Basta nagsaka. Hindi amo ni siya. Doon nagsaka ang COVID sa utok. Gani man. Ayo, nga pangabuhi. Sige lang, mugin ng life, Mugin na. Ayo, may hope ng takag, sige lang, kay total, bear na man. Alaban Matinubod lang ina, no? Kadaw katulad sang
beer nga nagatinubod halin sa iya sini sulod botilya. Beer na gidman subong eh. O, beer mas kita man action Rex, hindi man matago eh. Oh. So, muna, gamay lang pag-andam, kag muna na, yapon ang health protocol, i-maintain lang talang para nga malayo kita. Thank you, Gidoke. Ayo di purma. Salaga pa si Francisco Doke ba? Oh, lipay-lipay lang. Ito gusto si Mana, ni tanga naman tayo Rex. Nga. Daway na mo. Why na ang? Ay na ang kayuan. Ayo di purma. Ara na. Atong kalm lang. Naikon na. Ikon mo tuloy mo. Ikon na to. Rinyo na to. Oh, laban eh. Ikaw, di pag rinyo ko ni inunod. Laban na. Ara na na ya. Good. May inisyal na nga mga go signal ah. Ang tirada kay tiyawat pa na, no? Laban. Saan gamay-gamay lang, pero binuligay man siya po. Laban eh. Thank you gid sa balita mo ah. Ayo di purma. Sa nga pagbinulugay, ini ang atong binulugay nga mga balita. Tinano ning update ni. Diri kita dito nakibot kay nada mga taga Purok Maninihon, diri sa may barangay Panokoy kami patay nga na sa puan kay nasa nga kada. Tuloy lalaki ni Action Rex na identify ni isang utod nga si Tukayo Eric Barabad. 49 anyos soltero, taga Purok Bay Nabianon, Barangay Panokoy ni. Actually, the mga 3 days na siya nga nadula since ang Lunes. In fact, kaya nasang aga, before ni masapuan ang bangkay ni Eric Barabad, nagpa-blatter para sa station number 8, ay siya nga utod mo, nga nadula. Sa tukod-tukod, may nakatimbre sa utod niya nga ang imo ginapangita, nga utod nga si Eric Barabad, araw nasapuan sa may pika-pika na Black Rex, sa may Purok Maninihon sa Barangay Panokoy, dira sa nasapuan nga nagakulog Action Rex sa tupi, no? Kag tiyan mo to kay nga nagbulig ang mga barangay tanod sa Barangay Panokoy nga mapasaka ining bangkay ni Eric Barabad ni kag didto rakitaan nga may mga gamay sa nga process o kung mga pilas-pilas gurong pagtanaw ni Police Staff Sergeant Roberto Gaurana, gurong mga bakira sa Black Rex sa pagkahulog ila sa may pika-pika sang Maninihon sa may suba-suba da Action Rex kay ang natabo sinigali nga kagabi alas 7 September 2 nagkadto ni siya sa balay sang classmate siya bala nga si Josaki Villaflor sang Maninihon agod nga magpangagad inom-inom kag ayo sa classmate niya kadala sa matulog. Kali kasi isang classmate niya hindi ka limit magtulog kanya may pandemic takadaan. So ginimo siya sa classmate siya kay may plano na siya nga magpasumag kagabi. Gintagaan niya 50 pesos para kay plite pasumag. Tamo to nga ginulong siya sa iya sila nga classmate nga si Josaki Villaflor dahil mismo sa may pika-pika gini sang Maninihon sa may tulutay-tay kasi suba-suba. Kag siguro posible ang tsuri sa pulis ni Police Staff Sergeant Gaurana na posible gin atake ini si Eric Balabad tungod nga may ini sa gali nga balatian nga high blood Action Rex so kung masami nga nagasaka ang iya sila nga dugo in fact gin mild stroke ni sa ganimong according sa pamilya sang na-interview ni Police Staff Sergeant Roberto Gaurana. Isa kami interview sa story sa kwan, nagdad. Magdala rin sa mayo sa yan na mild stroke. Oo. Atong ka paglantaw sa iya na awas kag kwan, wala man siyang possible nga pa-outlet. Pero, nakakantag kayo sa check para ma-determine ka kung ano gandang iya nga posible. Pagkasapo siya sir, anong gisa sir, kaya kakulog? Nakulog siya sa tunga sa tubig. Wala man siya nako ng mga pila sir, ang puno, ang puso kong tiro. Pagka siguro ang sanay yan lang tango na sa iyang akin. Oo. May mga pagras na kaya sa iyang kamot, posible sa pagkatumbay ako. Paano sa sila nakita? Action Rex Porsoring na sa palayag ni Police Staff Sergeant Garana ang case investigator sa police station number 9 kagin request na ang pamilya ni Eric Action Rex nga kung pwede ipatopsy na lang para nga ma-determinar kung ano ang cause of death sini sa biktima Action Rex. So sunod sa kay Garana nga willing man ang pamilya
nga mag pa-autopsy kag sila mismo pamilya daw initially daw wala man sa nakita kay nga foul play. Doon pamangkot nga, paano sir kalabot na sa lugar naman? Di ka nagkalto sila kagabi sa balay sa classmate siya. Pero lapit lang na da? Ang classmate siya rin kasama kay sa Maninihon mismo sa tinasapuan bangkay Oo, ka na nga kay nangangkat sa inomong. Si Eric Barabad, naging agad din inom kagabi sa classmate siya, kag naghambal nga dala matali matulog sa balay sa classmate siya. Yung classmate siya, mate, hindi ko di ka patulog si mo, kung nabis na, hadlo kami sa pandemic, iti, anong plano, mate, yung papasumag na lang ko siya daw, bagay na kwarta, mate, talaga sa classmate siya 50, kag dinuloon dila sa may pika-pika, sa may suba-suba, dabla sang Maninihon. Posible ba si kung ginatake pala rin sa sining balatian nga i-blood dagdag tumba ang tumba ba si kulob man ba kag nalipungan ta mo itong kakinas ang aga na sapuan siya nga patay na action na Rex no. So hulatot ko ano ang mangin outcome sang autopsy sang bangkay sang sining nasapuan nga patay kay na sang aga dira sa may Purok Maninihon sa Barangay Pahanokoy. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP sa balita na sa Aksyon Eric Paano nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal Evergreen Herbal. Kantuantang balita gikan sa aton sini nga mga out of town reporters. Sunahon tanang balita ni Aksyon Tamon 40, Aksyon Stephen Presquito, Aksyon Tam standbyan nay. Kantuan tanang balita sa San Carlos. We have Aksyon Stephen Presquito, pamilya sang nalutangan kag napatay nagpasaka ka Soho nga homicide batok sa tagiya sang Tagbalay nga among ginatudlo nga among naglutang sa biktima. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Stephen Presquito. Pen? Na nagpasaka sa kaso nga homicide dining pamilya o kon mismo ang asawa sa sining biktima nga nalutangan o natiruan patay dito sa may natabo nga insidente sa may sitio Talot, Barangay Guadalupe, San Carlos City, Negros Occidental, at pang Domingo sang gabi mga alas 10 ini sa nasambit nato nga lugar nga sa din ang among biktima ging kilala ini nga si Felipe Rojo Jr. E. Fernandez, 43 anyos ini, may asawa kag residente sang sitio Taob, Barangay Dulis, sa Barangay Calatrava, Negros Occidental, nga sa diin ang suspetsado o mismo ang nangina suspetsado ko nga mismo ang tagiya sang balay nga ila inigin kadtuan o gisulod nga si gagin kilala naman nga si Rodolfo Alvarez, 62 anyos ini, may asawa man kag residente man ka sang sitio Talot, no, Barangay Guadalupe. So gani sa karon nga ara sa kustudiya sa San Carlos PNP ning si Alvarez nga sa diin magapangatubang sa ginpasaka nga kaso sa sining pamilya kag kahapon nga adlaw gindala na ini sa pamilya sang ining napatay dito sa ila mismo lugar sa Calatrava. Sa mining update naton sunod pa sa kaya Police Staff sa Sergeant Jake Caballero nga amo niya nang desisyon sang pamilya nga magpasaka gisang kaso kontra sa sining Sakay Alvarez. Sa amin ato na report na diri sa San Carlos,
Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, Aksyon Stephen Presquito. Aksyon Percival, dali gid lang ha. Kay gulpi lang sulod siya. Oh. Kantuhan tanay si Aksyon Tamon Forte, balita gikan sa Rakbanwa sang Sagay, maki-update tanay sa record ho sang COVID-19 positive naglalabot na kuno sa 83. Grabe no, kadamo man sang positive. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Tamon Forte gikan sa Rakbanwa sang Sagay. Aksyon Tam. Yes, Action Rex, COVID-19 update, gikan diri sa siyudad sa Sagay, may ara na kumpirmado nga 83 Action Rex ang positibo, nadugangan ang 69 ang ligad ng mga adlaw subong 83 na Action Rex, samtang ang aktibo may ara na 38, kag ang recovered may ara 45, kag ang PUM 354. Ang ika-80 sini Action Rex, 31 anyos, babae, taga Barangay Poblacion 1. Gin swab test siya sang pizza 25, pizza 31 nagabot ang iyang resulta positibo, ika-81, 23 anyos, babae sa gyapon, taga Barangay Tadlong. Disen nga pizza 25 gin swab test, kag 31 nag-abot ang iyang resulta positibo, ika-82, 31 anyos, lalaki, Barangay Bato. Amo sang gin swab test siya sang 31, pagka pizza 1 nag-abot ang iyang resulta positibo, ika-83. 36 anyos, babae, taga Barangay Poblacion 1, nag-ginsulti siya sang Agosto 26, September 1, nagabot iyang resulta, positibo. Subong ining mga nagdulugang nga nagpositibo Action Rex, subong sa quarantine facilities ginabase diri sa siyudad sang Sagay. COVID-19 update gikan diri sa siyudad sa Sagay. Action Tamon 14 nga report una sa balita na aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tamon 40, balita gikan sa Rakbanwa sang Sagay. Matapos ang Sagay sa Iluanta si Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Maki-update tanay sining kaso sang droga igapasaka kuno sang puliso sa sining adlaw. I-check ta ni B ang balita ni Aksyon Roger Gotib about sining report, no? Yari ang kaudan sang balita ni Aksyon Roger Gotib sa Dakbanwa sang Cadiz. Aksyon Roger. Sige na si kaso sumo pag-file sang kaso pasaka ini batok sa kay Donde Canciller Isiles alias Don Torco, 38 anyos sa edad, kag residente sang West Proper sa Tulawan, Barangay Zone 1, Siyudad sa Cadiz. Inisya ang nadakpan kapon mga alas 2 suntak na sang hapon sa isa kabaymas operation. Nagipaligayon man sang kapulisan sa Siyudad sa Cadiz. Nakuhaan ni sang 8 tanan ka mga sasay sa ginapatihan Cebu. Cebu rin man nakabot na ang resulta sa crime lab. Bagay nga sa siningan lao, inisya ang pasakad sa kaso inquest sa Fiskalya. Yes, Roger, ang target natin rin today mapile ang kaso. Kag napastak na ito, halos ka lang ganit ng mga documents na sign ko na ang exact na lang paabot na ito ng resulta, no? Na ma-obtain na ito before matapos ang kuha, no? Resulta sa chemistry report niya na lang, so na-recover na ito ng items. So muna lang hindi paabot na ito, kag the moment kompleto na ito, hindi na ito ng kaso karoon yan lang. Actually, sa siligid lamang action action, verified na ito mismo sa Station Trade Information Net. Ayan ang result sa sinigid pa-examen ng mga druga. Yara sa top 9, ini si Donde Canciller, bagay nga ginuparit giliyon sa kapulisan. Report dito sa Siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you! Salamat sa ginaksyon no Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang balita sa Cadiz, sa iluanta si Aksyon Percival Villamor sa La Carlota. On standby ni siya may kangtanan sa 20 anyos nga lalaki. Dakop sa buy-bust operation sa among siyudad. Yari ang report ni Aksyon Percival Villamor. First, La Carlota Police Station nagkandak sang buy-bust operation alas 12 sang aga Action Rex kag didto sa may Bangga SRA Barangay Lagrangha, La Carlota City. Inisya ang buy-bust operation ginapamunuan ni Police Colonel Junel V. Guadalupe upod ang Drug Enforcement Unit sang station. Dakop diri ang isa ka suspetsado nga nag-engage sang illegal nga droga nga ginkilala sa kay Christopher Bailon E. Fernandez. 20 anyos ang edad, soltero kag wala sang obra kag residente o kung pumuluyo sang Purok City, Barangay Lagrangha, La Carlota City. Inisya gindakop sang aton kapulisan nga nabaklan sang aton Porsche buyer sang pulis sang isa ka heat shell transparent suspected shabu kag na-recover sa iya ang tatlo pagid sini ka sachet nga suspected shabu kag ang mark money o kun ang 500 piso nga amo ang gamit sang pagbayba sa iya kang isa ka suludlan sang gamay nga wallet Action Rex. Ini siya kuha sang aton kapulisan mga alas 12 sang gabi kag ang market value sang nakuha nga droga nagadalagan sa 6,800 pesos Action Rex. Karon ini ang suspetsado nagapahatubang sang Republic Act 9165 kag gagaulat na lang sang ipasaka ang kaso batok sa iya. Report live gikan dire sa aton namtangan para sa BBB program una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor na report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa
kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulingki. Alang-alang na ta sa tiyempo, pasensya gid sa mga kaaksyon tangaway ta malabutan, nilabi ng mga greetings ninyo pa buwasan ta ini. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining nga pagpakigupod, standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dinig lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kaanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,